adlaw syudad sang Iloilo. Padayon ang pag-abot sa mga sinakos ang bugas kag mga dilatas para sa aton mga pumuluyo nga naapektuhan sang COVID-19. Madamo nga mga pumuluyo ang nabuligan sa sininga uswag community relief operations. Sa kabilugan mayara kita tanan sang 8,225 nga sinakos ang bugas kag 1,652 nga kahon sang mga dilatas. Sa pagbisita ni Mayor Jerry Pitrenya sa Haro Gym, iya ginsekyarang supplies ng bugas kag dilatas. Suno sa iya, bastante initanan para sa aton mga pumuluyo diri sa syudad. Well, we do not know if we will have sufficient. We do not know how long this will last. We just have to make sure na may available kita din nga. Sa pihak sa sininga pandemic, padayon sa gihapon ng aton pagbinuligay para sa kayuhan sang isa kag isa. In the name of the people of the city of Iloilo, I would like to thank you for all the support that you have given, and let us all work together to fight this virus. Para sa mga dugang nga impormasyon, bantayan ang aton nga Facebook, Twitter, Instagram kag YouTube channel. Ini si Dane Raffles para sa Level Up Patrol COVID-19 coverage. Bato, Iloilo, kaya tanin.